Kawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bumbo! Philippine Standard Time, 1 minuto na kalipas sa takla alas 6 saga. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bumbo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Yari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko. Bag-o, mainitin pa nga mga balita dari sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Biyernes, petsa 29 sa bulan sa Abril tuig 2022. At sa aton sini The Vote 2022 Election Countdown, mayara na lamang kita sa napulo kadlaw. 10 days to go, antes pamanhiwato ng Mayo 9, tuig 2022 nga national and local elections. Mga kabombo, una kita sa itong sininga mga headlines sa balita lokal. Official ballots nga gamito sa Negros Occidental sa eleksyon, nag-abot na. Malapit 3,800 ka mga pulis sa Western Visayas nakaboto na halin sang Miyerkules tubtub kahapon. Samtang masobra 50% kakatapos ng 3rd Infantry Division, natapos naman sa pagboto. Kalanan sa sumag sa siyudad sa Bacolod, gintupok sang kalayo. Sa aton nagapangunang balita, national self-confessed drug lord nga si Kerwin Espinosa nagbawi sa mga testimonya bato kay Senator Leila de Lima angot sa illegal nga druga. Political analyst nagapati nga nagrecant si Espinosa bangod wala ginpasulod sa Witness Protection Program. Samtang COMELEC kag KBP nagpirma na sa Memorandum of Agreement para sa one-on-one interview sa presidential kag vice presidential candidates. Pila ka bahin sa Surigao del Norte, gintayog sa magnitude 5.1 nga linog. Sa aton balita international, Poland kag Bulgaria nagabaton sang gas nagikan sa iban nga European countries matapos ginuntat sang Russia ang ila supply. Masobra 1,100 ka bangkay sa mga sibilyan na recover sa Kiev, Ukraine. Balita naman sa negosyo, masobra 1.5 bilyones ka pesos nga pautang para sa mga mangunguma gin-release na sang Land Bank. Sa balita sa hinampang, Filipino sensation Kai Soto, suportado sa mga fans matapos magdeklarar sang intensyon nga makigbahin sa NBA draft. Balita naman sa entertainment, Angeline Quinto nagbunag na sa iya sining healthy baby boy. Sa balita, espesyal pag-implant sang microchip nga may contact information sang tag-iya sa mga alaga nga ido kag kuring, mangin mandatory na sa Japan. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo, kag amoyad to ang aton si mga headlines. Kag karon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa detalye na sa aton nagapangunang nga balita lokal.
Nag-abot na sa Miyerkules sa probinsya sa Negros Occidental, kang syudad sa Bacolod, ang mga official ballots para sa May 9, 2022 national and local elections. Sunod sa kay Negros Occidental Provincial Election Supervisor, Attorney Roberto Salazar, ginaamat-amat na tsekyar kag inventaryo ang mga balota kaini ang umpisa naman nga igapanagtag sa mga syudad kag Banwa subong nga semana. Ang mga vote accounting machines sukod VCMs ang nauna na nga napadala sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ama ini ang iga-endorso sa mga city o municipal treasurers nga amo naman ang in charge sa mga election paraphernalia kaangay sa mga VCM, ballot boxes, mga official ballots kag iban pa. Ang pag-transport ang iga-escort sa makatapos ang Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines padulong sa mga banwa kag syudad. Ang mga city con municipal treasurer ang magahupot sa mga election-related materials tubtob sa mga ini ang kuha naman sa mga manunudlo nga magaserbe sa eleksyon sa Mayo 9 sang kagahon. Nagpasalig naman ang election supervisor nga hindi mabuksan ang mga official ballots bangod ini ang silyado kag ini ang mabuksan naman sa mismo nga adlaw sang eleksyon. Samtang ang VCM naman ay ipaidalom sa final testing and sealing sa Mayo 9 o kung sa Mayo 7. Sunod sa kay Salazar, yara sa masobra 1.9 milyones ang registered voters sa Negros Occidental, samtang mayara naman sa 296 ka mga gintalana nga clustered precinct ang Negros Occidental. Amon na ang ikaduha sa may pinakamadamo nga botante diri sa Western Visayas. Official ballots natin nag-vote na siya kagabi around 9 p.m. We had them secured by the Bacolod City Police Office in coordination with the local Comlec office in Bacolod. Alam mo ang ginabra natin sa mga na sort natin, na segregate na natin na parang mapadala mo sa kada syudad o munisipyo amo ang saktong balot. Ang kabay sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor, Attorney Roberto Salazar. Nagdangat na sa 3,797 ang mga kapulisan sa Western Visayas nga nakaboto sa ikaduhang adlaw sang local absentee voting kahapon. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, tagpamabas ang Police Regional Office 6, kahapon ang nagboto nga personnel sang Philippine National Police o PNP sa Western Visayas. Ang nagdangat sa 2,039 samtang 1,758 naman ang sa unang adlaw sang local absentee voting sang Abril 27. Ang 2039 kahapon ang ginlakipan sang 155 sa Aklan Police Provincial Office, 162 sa Antique Police Provincial Office, 216 sa Capiz Police Provincial Office, 93 sa Guimaras Police Provincial Office, 784 sa Iloilo Police Provincial Office, kag 639 sa Negros Occidental Police Provincial Office o CONOCPO. Patag ni Soles nga mano-mano o kontradisyonal ang ginpatigayan nga pagboto santo sa proseso nga gintanyag sang Commission on Election o COMELEC. Ginpakamaayo naman ni Soles nga wala sang reported nga may abriya o kon problema nga natabo sa mga polling centers nga ginpatigayan sang local absentee voting. Sa PRO6 Director Police Brigadier General Flynn Dongbo ang nagbutar naman kahapon sa Iloilo Police Provincial Office. Nagpanugyan naman ini sa mga kapulisan nga dapat ma-exercise sa mga ini ang ilang kinamatarong sa pagpili. May ara na 2,039 ang nakaboto. Kung i-add natin ini siya sa 1,758 kahapon, may ara na kita 3,797 ka PNP personnel local absentee voting sa bilog ng Western Visayas. Ang kaban sa pagpayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Samtang nagdangat na sa masobra 50% sa makatapos ang 3rd Infantry Division sang Philippine Army ang natapos na sa local absentee voting sa ikaduhang adlaw sa aktibidad. Sunod sa kay Captain Kim Apitong, ang spokesperson sang 3rd ID, ang mga nakigbahin kang ginalkipan sa mga soldado gikan sa 301st Infantry Brigade sa may Panay Island, kag subuman sa 302nd Infantry Brigade sa Negros Oriental, kag 303rd Infantry Brigade sa Negros Occidental. Pahayag sini nga 1,186 ka mga soldado
ang nagparehistro sa Local Absentee Voting o LAV humalin sa Abril 27 tubtob na subong adlaw Abril 29. Ginatag naman ni Apito nga manual voting process ang ilang nga ginapatigayon kung sa din wala sila nagagamit sang vote counting machines. Gina-assist naman ang mga ini sang personal sang Commission on Elections sa COMELEC. Nagalaw naman si Apito nga makabutar subong adlaw ang tanan nga mga soldado nga magaserbe sa election day sa Mayo 9. Samtang gipahig man sini nga nagpanawagan naman si 3rd ID Commander Major General Benedict Arevalo sa mga militar nga i-practice ang rights of suffrage. Sunod sa kay Apitong ang mga militar, kapulisan kag Philippine Coast Guard ang nagabuter sang temprano agod nga wala na ang mga inisang palaligban sa adlaw sa eleksyon kag masiguro sa maini nga mapatigayon ang malinong nga eleksyon. Meron po tayong over 1,000. That's po exactly 1,186 na mga botante or sundalo who registered for local absentee voting. That's for the National Local Election 2022. Meron na po tayong over 50% na po ng 1,186 po na tropa. More than 50% na po ang nakaboto. Ang kabay naman sa pagpahayag ni 3rd Infantry Division spokesperson Captain Kim Apitong. Isa sa ginaduso ni Congressman Greg Gasataya sa Kongreso bilang Vice Chairman sang House Committee on Higher and Technical Education sa una nga termino ang Republic Act No. 10931 o kon ang layi nga nagahatag sang libre nga edukasyon sa tanan nga state universities and colleges. Bilang isa man ka scholar sang una, nakita kag naagyan ni Congressman Gasataya kung ano ka-importante ang bulig sang edukasyon sa kabuhi sang tawo. Ginhandom sini bilang isa ka public servant nga ang tagsa ka panimalay dapat mayara bisan isa ka college graduate. Ang edukasyon ang greatest equalizer. Nagabukas ang madamo nga oportunidad agud nga mapasanyog ang kabuhi kag patas nga kahigayonan ilabi na sa mga pigado. Ini ang rason kun nga agi natinguaan ni Congressman Greg Gasataya nga maduso sa Kongreso nga mangin libre ang tuition fees sa mga eskwelahan sang gobyerno samtang ginapadayon pagid ang scholarship program. Since the law was implemented up to now, thousands of Bacolod nuns ang nakaeskwela sang libre sa kolehiyo, kag thousands naman ang nakagraduate nga wala kayo nagbayad tuition, kag wala man nagbayad miscellaneous fees. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Samtang sa kadapusan nga balita lokal, totally damaged ay isa kakalanan sa Purok Progreso, Barangay Sumag, Bacolod City matapos masunog kagabi. Sa informasyon nga nagkuha sang bombo radyo, ang duha ka panalgan nga residential house nga may kalan-an kag inasalan, ginapalagyan ni Florence Hong Orlindo ang nasunog las 9:10 kagabi. Gino naman nga nagresponder ang makatapos sa Bureau of Fire Protection kag ini ang datigayon nga na fire out las 9:41 kagabi. Yara sa first alarm ang sunog, samtang wala naman sang may nasamaran o kunapilasan sa insidente. Nagdangat sa 75,000 ka pesos ang balor sang halit. Sa karon ginahibalo pa sa mga otoridad ang gitunan sa kalayo nga santo sa inisyal nga investigasyon sa northeastern portion sang ground floor nagsugod ang kalayo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo,
bombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest Color Number 1 Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa madetali na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Ginbawi sa self-confessed drug lord nga si Kerwin Espinosa ang tanan sining nga mga alegasyon na tuy sa illegal nga druga, batok naman sa kay detained opposition senator Laila De Lima. Sa isa ka counter affidavit na ginpasa sa Department of Justice o DOJ, ginpinwala ni Espinosa ang mga ginsumpaan sini nga mga statements sa Senate Joint Committee hearings na tuy sa pagpatay sa iya amay nga si Mayor Rolando Espinosa Sr. kaginpayag nga siya ang gin-pressure, gin-intimidate, kaginpahog sa mga kapulisan agud iduso si De Lima. Suno sa iya, hindi matuod ang tanan nga mga pahayag sini sa Senate hearings so kung bisan ano nga sahi sa sworn written affidavits batok sa kay De Lima. Gipaayag man sini nga wala siya sang kaangtanan sa senador kag wala man niya ini ginatagan sa bisan ano nga kantidad. Madumduman nga sang tuig 2016, nagtestigo ining si Espinosa nga si De Lima ang kabahin sa illegal drug trade sa sulod sang New Bilibid Prison. Sa ini ang nagaserbe pa nga Justice Secretary sa idalom sa administrasyon ni late President Benigno Simeon Noynoy Aquino III. Ginakusahan man sini si De Lima nga naghatag sa iya sang 8 milyones ka pesos para sa iya senatorial campaign paagi sa iya anay driver kag security aide nga si Ronnie Dayan. Apang sa iya nga counter affidavit, gipaayag ni Espinosa nga wala na ini sang iban pa nga pilian kundi ang mag-imbento sa mga istorya bangod sa kangawa para sa iya kabuhi kag sa iya pamilya bangod ang iya amay ang ginpatay sa Nobyembre 5, 2016, 18 kadlaw antes ang legislative inquiry. Suno diri siya ang ginambalaan nga magakooperar na gid lamang kung hindi siniluyag nga magsunod sa iya amay ang iya sininga pamilya.
Si De Lima ang senador ang nagpanguna sa Senate inquiry sa ginaligar extrajudicial killings sa administrasyon ni Duterte na tuwid sa pagpakigbato sa illegal nga druga ang nakahunong humalin pa sa tuig 2017. Sa dugang nga balita, nagapati ang political analyst sa siyudad sa Bacolod nga may positibo nga epekto sa senatorial bid ni Senator Laila De Lima ang pagrecant sang drug lord nga si Kerwin Espinosa sa mga akusasyon sinibatok sa senador. Suno kay Attorney Joe Max Ortiz ang pagrecant ni Espinosa. Ang nagakahulugan niya ginbawi na sini ang tanan niyang aligasyon sa senador humalin sa umpisa. Ginpaeg sini sa affidavit of recantation nga ang rason sa pagbuya sini sa mga nauna nga testamento ang mangod sa gina-pressure ini sa mga kapulisan. Nagapati si Ortiz nga nagrecant si Espinosa bungod wala ini nadala sa ginatagan sang Witness Protection Program. Hindi ka nga sa 3 kaiban pa nga drug lords nga nagaserbi nga witness. Ini ang nag-timing naman sa election period. Gani gibalantayan na lang sa masunod nga resulta sang survey kung ang development ang makaapekto sa desisyon sa mga tao. Ginalantaw sang abogado nga may positibo ini nga epekto kay De Lima. Bungod sa pagrecant ni Espinosa, makasiling na ang mga pumuluyo nga ang senador ang ginpatu-patuan lang sang aligasyon. Sunod diri ang mga nauna nga nagapati sa nga involvado sa illegal nga transaksyon si De Lima ang mahimo nga magduha-duha na. Bungod sini ginalantaw ni Ortiz nga sa tion nga makahakot sang 500,000 tubtub 1 million nga boto si De Lima, sigurado na ini nga makasulod sa Magic 12. Patag ni Ortiz nga sa karon wala pa nakasulod sa top 16 ang senatorial race. Ini ang matabo kon magkambyo ang panulok sang tawo sa senador. According to him, gi-pressure siya sa kapulisan nga mag-execute sa amo na klase sa bawi David. That's why ang problema sini because si Kerwin Espinosa wala mandala sa Witness Protection Program kon sa practical nga spito mahimo kaya sa affidavit nga itumok mo imo lawas nga wala gali ka bahilos ni nga cover kaya sa Witness Protection Program. Ito yung 3 drug lords sulod sang Bilibid Prison na sila ya gindala sa Witness Protection Program. Ako ya nga nagiuman sa affidavit against kay Laila De Lima ya why ko ya madala ya sa Witness Protection Program kundi doging dukol ko nga ako lawas. Ang kabayan sa pagpayag ni Attorney Joe Max Ortiz. Samtang siguro naman yan ay PACC Chairman kagkaroon senatorial candidate Greco Belhica nga hindi makaluwas sa iya ang mga korap nga opisyales sa gobyerno. Gipasalig ini ni Belhica, ilabi na gid nga sang siya ang yara sa PACC, nagadangat na sa 24 ang mga korap nga opisyales ka empleyado sang gobyerno ang iya sininga napapriso. Kapin 83 ka corruption cases naman ang napasaka sa Office of the Ombudsman kag 71 ka kaso sa Department of Justice. Manumduman nga ginwaragwag sa PACC ang 24 bilyones ka pesos nga PDAF o kon PDAF scam nga gindeklarar man sa Korte Suprema nga unconstitutional. Kaangot diri si Belhica nga kabayan sa Duterte team ang nagatarget nga pabaskugon pa ang justice system sa pungsod. Ginaduso ang pag-angkon sa 1 billion pesos nga Capital Venture Funds Office capital para sa mga MSMEs kasumuman ang kadutaan para sa tanan nga mga Pilipino. Ang problema lang natin, pagbabala ng katatakutan ng mga drug lords, kriminal, corrupt, at mga terorista, balikan po lahat yan. At pag nangyari po yan, kawawa po ang ating bansa. Kaya nga po sinasabi ko na if God allows that I win or I serve as one of your senators, itutuloy ko po ang kampanya at laban ni Pangulong Duterte sa droga, korupsyon, kriminalidad at terorismo. Ang kamay naman sa pagpag ni former PACC Chairman kag senatorial candidate Greco Belhica. Kaupod sang Commission on Elections ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP sa pagpatigayan sang one-on-one interview sa mga presidential kag vice presidential candidates nga nagapadalagan sa eleksyon. Nagperma sa nasang Memorandum of Agreement ang mga opisyal sang poll body kag grupo sa mga broadcaster sa Palacio del Gobernador sa Intramuros, Manila para sa pagpatigayan sang Pilipinas Forum 2022. Suno kay Comelec Chairperson Saydamin Pangarunganan. Inailagin pili nga magpatigayan sang taakon taped panel interview nga hindi kakaigo sa schedule sang kada kandidato. Ini ang maghahatag man sa publiko sang impormasyon tuhoy sa mga national bass nga importante para sa pagboto. Suno kay Pangarungan, nagalaom sila nga ang 1 ka oras nga interview ang iga-air sang KBP
ang maghahatag sang dugang impormasyon sa publiko tuhoy sa mga programa kag plataporma sang ilang nga mga kandidato. Pagi diri suno siya, mas mapahanugutan ang mga presidential candidates nga malabot ang mga botante kag mag-engage sa ila bangod mas malawig ini kung ikumparar sa isa o kung duha ka semana nga debate. Sang Lunes ginanunsyar sang COMELEC nga magpatigay na lamang ini sang interview sa baylo sang town hall presidential debates sa tunga sang financial issue sa debate contractor nga Impact Hub kag Sofitel Grand Acon Garden Plaza nga amo ang venue sang debate. Iga-air sa Mayo 2 tubtub sa sumalin sang alas 10 sang aga tubtub alas 12 sang udto ang Pilipinas Forum 2022 nga maga-feature sang tagsa-tagsa akon team sang presidential kag vice presidential candidates. Samtang dugang nga balita nasyonal, nagpromisa naman si Vice President Leni Robredo na hindi mangin upang ang kapigubuhon agon nga matagan sang kinahanglanon na medikal, de kalidad nga edukasyon, kag disente nga palangabuyan ang mga pumuluyo kung siya ang magapungko bilang presidente sang Pilipinas. Sa People's Rally sini sa Bulacan sa Miyerkules, ginpahayag ni Robredo nga siya ang mag-assign sang matarong kag maayo nga mga public servants agon nga mabalik ang pagsalig sa mga negosyante sa gobyerno. Sunod diri kung may salig ang mga negosyante sa gobyerno, magadamo ang panangabuyan kag maging maayo ang ekonomiya sang pungsod. Nagpromisa naman si Robredo sa isa ka gobyerno nga tampad kung siya ang mangin presidente, kaangay sa ginhimo sa Office of the Vice President nga may zero corruption policy. Sang siya ang ginpili bilang Vice Presidente sang pungsod, giliyon nga ginlunsar ni Robredo ang programa nga Angat Buhay, kung saan nagdala sa mga proyekto ang Office of the Vice President sa naglain-lain nga bahin sa pungsod nga may tinutuyo nga sabton ang mga kinanglanon sa mga pigado nga sektor sang susunod. Nagpromisa si Robredo nga ang tanan nga mga proyekto kag serbisyo ang makalabot sa mga pumuluyo bisan din man nga bahin sang pungsod. Kag sa ato na katapusan nga balita nasyonal, gintayog sa magnitude 5.1 nga linog ang banwa sang Burgos sa Surigao del Norte kagabi. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o FIVOX, ang tectonic nga linog ang nag-igo sa 16 km south sang Burgos alas 4:42 sang hapon kag may kadalumon nga 22 kilometros. Ang magnitude nga una nga ginreport ang yara sa 5.3 antes ginrevise sa 5.1. Nabatsagan ang intensity 5 sa Burgos, Surigao del Norte, intensity 4 sa Dapa kag Del Carmen, Surigao del Norte, intensity 3 sa Surigao City, San Francisco kag Liloan, Southern Leyte, intensity 2 sa Bayugan City, Agusan del Sur, Hulita, La Paz kag Palo, Leyte, kag intensity 1 sa Dulag, Leyte. Sunod sa ahensya ginalauman ang aftershock sa pangwala naman sang damage sa insidente. Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo. Kag karon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunan nga mga balita sa luwas sang pungsod. Nagabato na sa karon ang Poland kag Bulgaria sang gas nagikan sa ilang mga kaingod nga pungsod matapos ginuntat sang Russia ang shipments sunod sa kay European Commission Head Ursula von der Leyen. Sunod sa kay von der Leyen, ila pagasiguraduhon nga ang desisyon ni Gazprom ang makaangkon sa gamay nga impact sa mga European nga konsumidor. Sunod sa iya, wala nangin madagon ang Kremlin sa tikang sini nga pagtunga sa mga member states nga magatakop na ang era sang Russian fossil fuels sa Europa. Sunod sa kay EU Foreign Policy Chief Joseph Borrell, ang tikang sang Gazprom ay isa ka act of aggression kag magadaso lamang sa pag-accelerate sang conversion sang Europe sa green energies nga wala nagatuga sang dependencies. Ginanunsya naman sang Gazprom ang pag-untat sang gas lunsay sa Poland kag Bulgaria matapos nga wala nakabaton sang bayad nagikan sa duha ka mga EU members. Sunod sa kay President Vladimir Putin, ang Russia ang hindi na magbaton sang bayad sa mga currencies bilang balo sa mga economic sanctions sang West batok sa Moscow bangod sa pag-invade sini sa Ukraine. Ginpaandaman naman ni von der Leyen ang mga EU importers magluwas lamang kung ang supply contract denominated sa rubles nga amo ang currency sa Russia
kag magapakita nga nagapamatok sa sanksyon. Sunod sa iya, ini ang makabing nga breach sang sanctions kag kapin 97% na sa tanan nga EU contracts ang nabayad pinaagi sa euros o dollars. Natala na naman nga magkita na sa Lunes sa mga energy ministers nagikan sa nakalilain nga mga block agud nga diskusyonan ang karon nga sitwasyon. Na-recover ang 1,150 ka mga bangkay sa mga sibilyan sa Kiev region sa Ukraine humalin sang gin-invade sang Russia ang pungsod kag 50-70% sa mga ini ang mayara sang pilas tugas sa pagpanglutang suno sa Kiev Police. Sa video nga ginpost ni Kiev Regional Police Chief Andrei Nibetov, kalabanan sa mga bangkay ang nasapuan sa banwas ang Bucha kung sa diin ginatos nga mga bangkay ang nadiskubrihan. Humalin sang nag-withdraw ang Russian forces. Ginpanginwalin naman sang Russia ang pagtarget sa mga sibilyan humalin sang pag-invade sang Russia sa Ukraine. Kaya ginpanginwala ang mga aligasyon nga ginpang-execute ang mga sibilyan sa Bucha. Suna sa kay Nebetov, ila nakitaan sa eksamen kag na eksamen kag ginpasa sa mga Forensic Institute ang 1,150 ka mga bangkay sa nagkalamatay nga mga sibilyan. Nagpalabot man ini sang simpatya bangod ini ang mga sibilyan kag hindi mga militar. Ang video nga ginpost sa kaangay nga adlaw kung sa diin natalana nga magpatigayon sang paghinunanon sa the United Nations Secretary General Antonio Guterres kag Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Samtang sa atong kinapusan nga Balita International, nagpatigay sa strike ang Sri Lanka sa Webes kag nagdugang sang pressure kay President Gotabaya Rajapaksa sa iya ruling family nga mag-resign sa tunga sang nagalala nga krisis sa ekonomiya sang among nga pungsod. Ang nasyon nga gilakipan sang 22 milyones ka mga pumuluyo ang ginigo sang kakulang nga pagkaon, gasolina kag bulong nga nagduso naman sa malapad nga pagprotesta. Apang ang strike sang Webes ang labing unang kagaynan nga ginpadigayon sa pungsod kung sa diin nag-untat ang pampubliko nga transportasyon. Naghalin sa mga bulutuan ang mga manunudlo kag nagsirado ang mga opisina. Ginimbitar ni Rajapaksa ang mga pinuno sa iya partido nga diskusyonan ang krisis apang ginpayag sa Sri Lanka Freedom Party o kunang SLFP ang anay partners ni sa coalition nga hindi sila magtambong kag nagapanawagan na nga siya ang mag-resign. Kampati naman si Prime Minister Mahinda Rajapaksa ang magulang ni Gotabaya kag anay two-term president nga hindi siya mapalin sa pwesto bangod sa amo nga karon nga krisis. Masobra naman siyen ka mga trade unions kalakip na kalabanan na angon sa Sri Lanka Pujujana Piramuna o kunang SLPP party ang nakigbahin sa general strike kag nagdemanda nga presidente, prime minister kaiban nga senior officials ang mag-resign na. Ginpaanggi naman sa isa ka police official ang sitwasyon nga daw kaangay nga public holiday sa ila pungsod sang natabo ang strike. Samtang sa aton mga balita sa negosyo, ginpayag sang state-run Land Bank of the Philippines nga gin-release na sini ang 1.51 billion pesos nga pautang para sa mga mangunguma sa idalom sang Rice Competitiveness Enhancement Fund o kon RCA-RCEF. Sa isa ka statement, ginpayag sang Land Bank nga kabugusan nga 9,126 sa mga rice farmers kag kooperatiba ang ginpa-extend sa ilang loans as of March 31, 2022 paagi sa RCA-RCEF. Gin-implementar kaupod ang Department of Agriculture o DA. Ginpayag sang Land Bank ka natigayon sini nga na-disburse ang allocated program fund humalin sang 2019 to 2021 sa idalom sang RCA-RCEF nga gindisenyo agud nga mabuligan ang mga magagmay nga rice farmers nga makakope sa panaganubo nga presyo sang humay kaupod pa ang pagpanghangkat tugas ang COVID-19 pandemic. Ang loan ng sara nga magamit agud nga magbakal sa mga farm inputs para sa bugas kag rice seed production, kasubong man sa mga farm machineries kag mga equipments para sa production kag post-production. Samtang sa aton naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 26 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 66 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 86 centavos, ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 13 pesos and 93 centavos, samtang ang euro may baylo nga 55 pesos and 17 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations,
Ang unleaded ang nagabalor sang 70 pesos tubtob 71 pesos and 30 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 70 pesos and 75 centavos tubtob 74 pesos and 80 centavos. Ang diesel ang nagabalor sang 74 pesos and 83 centavos tubtob 82 pesos and 18 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginpabutyag ni Filipino sensation Kai Soto ang iya nga intensyon nga makigbayan sa NBA draft sini nga tuig. Ini ang ginpakigbayan ni Soto pinaagi sa Instagram post sang Webes. Sa caption sa iya nga post, nagpangayo ini sang suporta kag pagpangamuya sa paglabot sini sang iya nga handom kag ginpakigbahin nga siya ang nagdeklara para sa 2022 NBA draft. Sa iya nga post, pasalamatan man siniya si ang Aldeida 36ers, ang iya nga team sa Australian National Basketball League. Sang Miyerkules ginangadlan si Soto bilang fans MVP sang NBL. Ang Filipino player ang yara sa radar sang NBA draft humalin sang nakigbahin nini sa NBA G League Team Ignite sang 2021 apang wala ini natigayon. Samtang litol kita sa aton sini balita sa entertainment, ginbunag na ni Angeline Quinto ang iya sini baby boy sang Miyerkules, Abril 27 sini tuig 2022. Nagpost ang singer sa iya Instagram story kung saan makita ng oras sang pagbunag sini sa iya bata. Ang petsa kasubong man ang ngalan sini. Nakabato ng mga tinaga nga 10:22 PM 27 April 2022. Baby Silvio sa bahin sa among nga caption. Sa isa pagin sini ka istorya, makita si Baby Silvio sa isa ka infant warmer kag ginsulat sang singer nga Love at First Sight. Una naman nga nagpabutyag si Angeline nga siya ang manugbata na sang siya ang nagpost ng litrato sa iya baby bump nga may nagsulat nga Ready to Pop kag litrato sini nga may oxygen mask. Una naman naging pakigbahin sang 32 anyos nga singer sa publiko nga siya ang nagabusong sa Disyembre tuig 2021. Samtang matapos sa pila ka tuig nga pagsuprer sang chronic kidney disease, nakaangko naman ining si Bea Rose Santiago sa bago nga kidney bangon siya sini nga pinalangga nga manghod. Ang Miss International 2013 title holder ang nagpaidam sa kidney transplant matapos naman ang 3 ka tuig nga dialysis sa Toronto General Hospital sa Canada. Ginpost niya natuloy sa surgery sa Abril 28. Nagpasalamat naman ang beauty queen sa iya utod nga nagdonar sa iya nga kidney kasubong man sa iya pamilya, mga abyan kasatanan nga naghatag sang suporta pagpangamuyo kag positibo nga enerhiya. Si Bea ang na-diagnose nga may chronic kidney disease sa 2018 nagimpayag nga ang pag-inom sang pre-workout drinks kag gym routine sini ang nagtugas sang damage sa iya sini nga kidney. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, magluwa sa ikayong lawas, nagakadapat man nga hatagan sang prioridad ang aton nga mental health. Ilabi na sa karon nga madamo sang factor sa social media kaangay sang Facebook nga makaapekto sa aton kalinong kag panulok sa kaugalingon. Gani mga kabombo, yari ang mga tips sagud nga makaangkon sang maayo nga relasyon sa social media. Una, i-unfollow ang mga toxic nga accounts kag i-follow ang mga pages nga nagahatag sang inspirasyon kag impormasyon antes mag-post o kon mag-comment. Panumdumon mo anay kung makabulig bala ang mga tinaga nga imo ipaambit o kung makahatag ini sang kahalitan. Nagakadapat man nga magdedikar sang nagakaigo lang nga oras para sa social media kag mas mag-spend sang madamo nga tion kaupod ang imo nga pamilya o kun mga abyan. Kung ginahanglan mo sang break, wala gid sang may madula kung i-delete mo ang imo nga social media apps o kung i-off ang notifications. Samtang sa aton balita espesyal, konforme kaman balakon butangan sang microchip ang imo nga hinuptanan nga ido o kunkuring agud nga marehistro ang contact information sang agalon. Nibuluan nga santo sa revised law on welfare and management of animals sa Japan, sumugod sa Hunyo mangin mandatory na ang pag-implant sa microchip kung saan nakabutang ang contact information sang agalon sa mga alaga nga ido o kunkuring. Ang mga breeders kag pet shops naman ang iga-require nga mag-implant sang microchip sa mga ido kag kuring antes ang mga ini iga-baligya. Tinutoy sini nga malikawan nga basta na lang nga pabayaan sa mga agalon ang ilang nga mga hinuptanan kasubong man mabuligan ang mga tag-iya sang kasapatan sa tion nga ang mga ini ang madula.
Kasubong man nga makabulig ang layi agon nga mabuhinan ang mga layaw nga kasapatan. Sunod sa opisyal sang Peace First Company, isa ka major pet shop operator sa Tokyo nga ang pag-implant sa microchip sa pets ang nagaluso agon nga ang mga agalon ang mangin mas determinado pa kag pagahuptan ang responsibilidad sa ila sini nga mga alaga. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagamoy ito ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 29 na kita sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang sabay naman sa aton sining The Vote 2022 Election Countdown. Mayara na lamang kita sa napulo kadlaw o kung 10 days to go antes manhiwaton ang Mayo 9 tuig 2022 nga national and local elections. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upon naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis nga ginpadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw naman ni Bombo Daniel Lacsones, ang aton sininga news analysis may tigulo, mahigko nga politika. Politika sa Pilipinas masyado nagid kahigko. Ang mga matadlong sang politiko ila ginapatiko. Ang mga kamaturan ginaligwat sa kabutigan. Agud ang ila kandidato ila madipinsahan. Dapat kita nga mga butante mangin mausisaon. Kaya ang mga na-post sa social media, ikaw ang patalangon. Ila ikaw nga kumbensihon para ang ila kandidato imo nga pagabutuhon. Politika sa Pilipinas mulagid sang pagbago. Kwarta ginapaon para sa tawo manghaylo. Rason nga hindi naton mauntat ang korupsyon sa gobyerno kay ginabaligya bilidhon naton nga buto. Kabay pa sa sini nga palabuton nga eleksyon aton gidaanay maayo paminsaron kun ang mga lideres nga aton pagapilion kapable kag sincero nga magapadalagan sa aton nga nasyon. Ang ini ang panguna-una nga pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic